Natalanan ang mag-arigluhanay ang magtimbang nga bahin sa nagluntad sa pagbunggos ang pick-up sa nakapark nga 6-wheeler truck sa barangay Hines, Zaraga kahapon, Mayo 10, 2021. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Johnny Arnad, officer in charge ng Zaraga PNP, ginpahayag sini nga mayara sang patigayunon nga arigluhanay sa duha ka bahin. Dugang pa sini hindi na magpasakas ang kaso si Attorney Jose Helacio Lira batok sa iya driver nga si Emilio Pu Jr. Ginkumpirmar ni Arnad nga nakagwa na sanday Attorney Lira kagang driver sini kahapon sa Metro Iloilo Hospital matapos nga nagangkon sang minor nga mga kapilasan. Dugang pasang hepe, base sa ilang investigasyon nga wala sang may nakita nga early warning device sa nagaparking nga truck nga ginamaniho ni Inocentes Bigas. Ginalantaw man sang kapulisan nga posible mahulog ini sa illegal parking bangod sa ginadumilian ang pagpark sa nasambit nga dalan. Balita gikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si Arnold Sukinya, nagabandera sa matuod ng serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo Radio Bandera.